Biyara man diri sa may bangga patyo ang karon ni Aksyon Fred sa area naman diri sa atubang sa Burgos Public Market kalabanan mga tricycles. Pero mag-uro adlaw di saturated naman sa mga salakyan di pasahe kung mga salakyan di pasahe ang paghahambalan. At sigurado ang mga jeep ang ara na naman. Kung mag-uro adlaw na. Pero subong niya, jutay pagin lamang ng mga salakyan di pasahe ang mga nagabiyahe pa, Aksyon Fred, no? Sa subong kitanta na ang pila ka mga ice nga ginapanaog pasulod na sa Burgos Public Market ang iban nga mga isda kag delivery Aksyon Fred amat-amat naman walang iban nga mga labasero gahulat sa sang ila sining mga suki nga posible matagaan madeliveran man sang isda subong aga Aksyon Fred. So mo nga pinaka-importante man sa tanan mo di aga pa nga aton sining mga kauturan dapat handa na para magpanindahan especially karon nga aga. Pila man ka mga kuandiri Aksyon Fred na og tabla sa patrol kaya mata-amat agod kamustahon taman ang presyo subong sang mga nagapanguna nga isda kaga iban pa nga mga pamalaklon subong aga para sa aton sila nga mga kauturan. At least may idea sila Aksyon Fred, no? May idea sila sa pagkumpila ang presyo karon sang isda. Oy, by the way, good morning ha kay punong barangay Ricky Mijares Aksyon Fred. Temprano pa siya nagbugtaw. Gapang pinakuno siya Aksyon Fred. Kapitan Ricky Mijares ang barangay Banago. Ari na kita Aksyon Fred pasulod na. Although bukas na ang pila ka mga baligaan diri sa area sang Burgos Public Market may mga nag-display na while ang iban amat-amat naman sa pag-display Aksyon Fred, no? Damo-damo man isda siguro sa karon klase-klase ng mga isda ang available man subong aga. Si Migo, kumusta akong tabla kung pila subong kag ano mga isda ang available man, no? Subong aga may nakita Aksyon Fred as usual ang bangros, no? Hindi gani siya madula sa lamisa. So sa aton siya mga kauturan sigurado bangros basi may pagnubo man sang presyo magluwas ini may mataan man nga available subong aga. Si ano siya matano? Tag pila subong ang mataan pre? 180 Aksyon Fred, no? Mataan ano pa available mo magluwas ni matuan? Mataan lang isda ko. Mataan lang ang available sa imo. So far sa karon Aksyon Fred, mataan lang ang available. Pero diri si kay Nini galasa na siya sa medyo dako naman nga isda, no? Pre, thank you good. Galasa na siya medyo dako ni nga isda ang iya ginalasa. Ni ano ginalasa mo ni nga dako ni man? Malasugi? Ha? Malasugi. Oo. Dako na siya, no? May mga pila kilo ni ayhan. 35. 35, tingala ko nga dako ni ginalasa. Malasugi mo tagpila? 350. 350. Available mo karon sir magluwas diri ang ginambal mo niyang biyaha? Pirana. Pirana gid man tuod lang taon Aksyon Fred. Pero magluwas diri ini nga pirana anong tawag tagid niya? Tabas. Ha? Tabas. Tabas, no? Pilang tabas mo sa karon? 250 yapon. 250 Aksyon Fred, no? At least ning isda mo ni nga dako ni dinihalin niya, pre. Hinubaan? Hinubaan. At least may mga delivery na kita from Hinubaan. Ara na. At least may Aksyon Fred, no? May delivery na from Hinubaan. At as usual, may iban pa nga available karon si paring Junior man. Si Junior panit niya nga dagko no? Ha? Tulingan na ni pero dagko tagpila? 200 Aksyon Fred, no? Tulingan amo isa man ka klase pa sa karon ang available diri kay Nini kay may dampi Aksyon Fred may niya kay damo gawa ang may lukos na siya ang lukos pero dalinuan ni nga lukos ang lukos mo tag pila
Tag 140. Oh, ano? Lumiyagan nga lukos. Lumiyagan gali nga lupos na action na Fred 140. Ti mayong barato pa ni. Oo. Luwas diri ano pa gini available mo sa Marot of course. Kawayan na naman ro, tag 180. 180. Oh, medyo nagdubo siya action na Fred mayo ni. And of course ang imo sininga bang Ros. 180 naman. 180. So, kung lang taon ta in general action na Fred, daw nag-amat-amat na balik sa regular nga presyo ang mga Mabalik na siya kung mayon chimpo pagid. Oo, kabay pa kag mag-amat-amat naman sa pagbalik action na Fred sa regular nga presyo. So at least mayon nga balita sa aton sini nga mga kauturan nga nagatemprano pa magapamalaklon kung isda ang aton sini paghahambalan action na Fred. So far ang observation sa patrol na lakip naman diri ang presyo sa isda sa merkado ang ginadulong sa inyo sa Santon Plus. Rekta diri sa Burgos Public Market with aksyon na ni Kirao ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Basta gani gaayo ang panahon, gamat-amat man na os-os ang presyo sa mga balaklon sa merkado labi na gid ang mga isda. O kamusta ang inyo pamahaw karon nga kaagahon? Bakal kamuda sa mga tululahon bala? Sa labawan karon nga aga, damo da pilihan yung labas para manamit ka. Bisan sap-sap lang kung labas, kampyon na. Kamatisi lang, pagkatapos sampawilo po, portes pagkanamit. Damuon mo lang kamatis, bala? So, butan mo paitan na. Pagkatapos makahang-kahang jutay, sos, porte kanamit ipamahaw. Pagkatapos may lubo-lubo da, barato man, tortahon mo, butan mo itlog, sos, ano pa ina nga pamahaw, karun nga aga, kampyon na, ga pamalhas ka na. Ang namit isang sap-sap ni, ga pagbakit mo bala, kundi ga suaso pa siya, amo pagigo po sa sabaw, sos sa pagkanamit. Pagpimpigi kung lupo ang isampaw mo, daw Pinoy kagid. Porte sa pagkahumot sang sabaw, porte kasaburuso, katam isang sabaw, kung labas pa ang gintula mo. Aber, sige na, amat-amat na padulong sa mga merkado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na, una nga hutong sa aton roll call, karon nga kaagahon, kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Kay Josepina Bulido de Monteverde. Kay Banisa Mayo, gapapuli siya, no? Nagapauli sa Subon, nagadrive siya. Sa iya salakyan, pauli. Kay Lito Secundis, good morning man. Kay Shen Ron Everett Jeronimo. Kay Joel Orbino Adelaide. Joel Orbino sa Adelaide ni siya. No? Sa Adelaide ini siya. Naga-star, naga-monitor karon nga aga. Abi ko na apelyido pa, Adelaide, lugar gali. Gabi Pilga sa Barangay Tangob. Kay Christ, Kerry Paul, Javier Tanatan. Kay Angela Liarte Gayon Dato, good morning lang. May lang nga pag-monitor. Kay Narcisa Yosores Escobar, morning, live from Lapu-Lapu, Cebu. Basin Will Amar, di na siya tamayaw ko no. Iyagid friend si Banisa Mayo sa Minnesota sa Amerika. Sige, areglado, morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kagkagahon. May pulo pamahaw na kita, may pulo panamyaw kita, may bulo balita man kita, no? Tagsagid kakaagahon. Anano ang tikang sang panahon karon nga adlaw ba? Oo.
Dumaayo ng panahon daw dulo disturbo naman kita gawa sang medyo bulubagyo, low pressure area. Telen sang frontal system ang nagaapekto sa eastern section sang Visayas kag Mindanao. Amihan ang nagaapekto sa Luzon. Ang bilog na Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang tail end sang frontal system. Ang Occidental Mindoro kag Palawan lakip na ang Calayan Islands maka-eksperyensya sang magalumon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang amihan. Kasarangan tubtumabas kog gahuyop sang hangin gikan na aminan ni silangan ang mabatyagan sa Eastern Visayas nga may kasarangan tubtub mabalod nga kadagatan. Makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa naaminan na sidlangan ang mabatyagan sa nabilin nga parte sang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan lakip na ang Kalayaan Islands nga may kasarangan tubtub mabalod nga kadagatan. Ang low pressure sa Surigao del Sur suno sa pag-asa posible mangin bagyo ini kon hindi matunaw sang matugnaw nga panahon. Kabay pa, hindi lang anay kita pagsudlan sang bagyo kag iban pa nga mga kalamidad. Gaantos pa kita subong sang COVID-19 bago lang maumpawan ang kalamidad nga ginbalbal sang bagyo. May ara papag-uyog sa mga bulkan da wala kag tuon niyaw. Da hindi maagwanta ang ginapasan subong nga problema sang bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Dali lang, sa aton mga utod, maayuan na nga panugyan sa mga plantador bala nga medyo ga problema kay manubo ang ila patubas. Areho, sining tuig dos. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo niyang katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga ba. Morning dira sa inyo. Dira kay Christ Kiripol Javier Tanatan, kay Angela Liarte gayon dato. Si Noel Amaro, tamyawan na sila. Kay Rosano Miranda, kay Huma Lumina, kay Tad Eliezer sa New York, kay Gabi Hipilga, good morning. Inatamyaw ko ng mga bata ya sa California, Sacramento, si Mary Grace kag Michelle kag saya apo. Oh, good morning da. May lang nga pag monitor tagsagid kag kaagahon. Kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, good morning man. Kay Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Rubin Tampos sang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, oy si Raul Alibugas na lomda, kaladlad nga na pamahaw mo, kay Roy Barino, kay Pare Rimias Arroyo, gapangapin na ni. Dira kay John Hidalgo sa Manapla, kay Marvin C., kay Pare Erning Hurilla, good morning. Dira kay Paring Istoy Querido, morning na. Kay Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindicoda, kay Monseng Siuconda, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Hubert Carionda, kay Mayor, good morning. Kay Jutay Pasqua, kay Lorini Canson, kay Bunyad Bincula, kay Bibitan, good morning. Kay Engineer Nariel Bantayda, kay Jerome Solinap, kamusta kamo? Gabulog taw na kamo? Aber, arangkada kita sang mga impormasyon, mga balita karon nga kaagahon. Nanawagan ang grupo sang mga health worker sa publiko i-practice gid sa kaugalingon nga hugton ang seguridad batok sa COVID-19 kasunod sini ginaduso nga halugan na ang quarantine restriction sa bug-os nga pungsod. Kapanawagan na nga halugan na kaya daw hindi na gimagwanta gasarurot na gid ang ekonomiya. May mga plano na nga abrihan na mga sinihan, may mga plano na ang pila ka mga area, kalingawan, kag iban pa abrihan para makabatak-batak man sa ekonomiya. Pero initanan, ginatun-an pa, pwede man nga idunganon ang proteksyon kag pagbukas sang mga negosyo para mauli-ulian man kita. Nagapila sa National Economic and Development Authority sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga i-downgrade ang quarantine classification sa bilog nga pungsod sa Modified General Community Quarantine. Ang pinakanubo nga quarantine status bilang restriction batok sa COVID-19. Kapangabay sila, gaingos na, hindi na gid maagwanta ang kapigaduhon. Pototikoy na ang pila naton sini ka mga kauturan hindi makabatak bangod sang porte nga kapiot sang pagpangabuhi. Di mayda sa Bacolod gani kada medyo gin halug-halugan na, may ara na bisan paano nga alas 6 tubtob alas 9 nga makaserve na mga restaurant, mga hotel sang pagkaon it ilimnon. Kaya mo nimo ang panakot gid sa tion sa alas 5 mapahuway-huway ang mga empleyado kag iban pa makadto na sa mga restaurant, maorder na sang nagahulas nga botilya para pa uli-uli ti subong kita mo to sang Valentine's Day sos gagotok na hindi maintindihan kundi nagalalin ang tao. Porte hidlaw-hidlaw gid, grabe nga tao. Sos bisan di ka lang magsulod gagotok. Hindi na magbato ng tagiya kay gotok na gid, grabe na gid. Daw medyo hidlaw-hidlaw gid ang tao nga magpungko sa mga ulo-ilimnan, pulo panyapon upod sa grupo kag upod sa pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Good morning lada. Kay Runi si Dayon Gordon, may lang nga pag monitor tagsagid
kaagahon. Diri kita anay, sa aton mga utod, mayo inyo, kay may libre kita, nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Kalitan ninyo ini. Importante ini. Subong sa aton nga pagpagabuhi. Kinalam may balaan mo ginabatyag mo, adlaw-adlaw nga tanan. Alas 9, tub-tub alas 9. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligad ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon kag negro sa Bata, sa aton mga tumuloo, labi ni Gid, sa simbahan Katolika, karon nga adlaw magasugod ang Kwaresma, paagi sa ginatawag pagbadles, no? Ti amo ini ang aton mga utod kalabanan sa una ginamarkahan na crossblood sagtang gikan sa abo ti karon ina nga adlaw kay kumo nga daw may ara kita sa ginatawag pandemic, may ara kita COVID-19 posibilidad nga may binag-ubag-uman nga pagsulundan ang simbahan. May ara nga ikaw na makuha dala kalgodon butang mo na sa abo, ikaw na lang sign cross sa agtang mo, may ara ang bubuan kang abo, o ano nga plastada, basta importante nga karon nga adlaw masugod ang badless. Bilang pagsugod na ini sang 40 kaadlaw nga pagpamalandong gapasulod na kita sa Semana Santa. So, ang badless magasugod karon nga adlaw. Ini balang ginatawag lang sayab o kadagalin, sayab o ka magapauli. Ti amo ina ang mga pila ka mga pagtuluhan sang simbahan Katolika. Sa 7 ka sakramento dala ni ang pagbadless. So sa mga tumulo, karon nga adlaw na ina, no? Kung pwede ka mo, makapadulong sa tagsa ninyo ka mga kasimbahanan. Ang tanan nga sikta, ano ka man nga reliyon, ginarespeto na to nina. Amo nang ginatawag na to balang hindi kaya maluwas ang imo reliyon. Maluwas ka sa imo pagtuo binuhatan. Amo na ang matuod-tuod nga kaluwasan. Mabudlay mo nga magsiling ka nga do ka nami isaka sa langit. Di kadamo na sa aton mga utod nga sang buhi patobla sang timpo pa ni Kristo ti manggaranon siya mo. Ti siling niya Ginoo, paano ko makasulod sa imo ginarian man? Siling ni Kristo niya ipanghatag ang tanan mo nga manggad ka mag-upod ka sakon. Naalimunaw ang tao, dula, hadlok ihatag manggadya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Okay na kamuda, sige mga sulusugilanon kita it makadali. Kay Juban Sope,
Good morning. Sige, nag-upod siya sa Montreal, Canada. Sige. Balo ka mo ginasulusidin ko lang ngalan nyo para mabasahan ko gawa. Kaya gina-teleskopyo ko lang ang mga ngalan ninyo. Dala ka mo, anay, standby ka mo, hindi ka mo magalin, kay balikan ta pa ka mo sa mga balita ka mga isyo tulutamyaw karon nga kagahon. Unahon ko lang niyo ang akon paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay SalangaNo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mandayong Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsay ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman. May panawag, may naga-text dire nga pamangkot. Nya may ano dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, may ari dire nga mga grupo nga ang ilang misyon pamatyon ang may angot sa droga. Dihamak ang nagkalatong body mo sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang report may angot tanan sa droga. So may mga grupo ga pamangkot. Kanday sino nga mga tao ini, otorisado bala ini sang gobyerno nga mo ang magpanglagas kag subong man magpamatay sining pila ka mga personalidad nga may angot sa droga. Hindi naton ina masabat, hulaton naton kung ano ang investigasyon sang aton kapulisan. Kaya gahambal sila niya base kung ano muning death squad na, nga oruto na ang mga may baho salong sa droga. Kung matuod ining inyo mga aligasyon, ano pa ginahulat nyo? Untat na. Pahuway na, pangabuhi tarong, bayae na ang iligal nga droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na, kay Lisa Castellano Parungao, sang Nueva Ecija, Cabanatuan City, good morning, kay Juan Lastiere, kay Ernest Sambales Bulios, kay Milili Uligo, Gamonitor Live, kay Rocky Malinaw, kay Jocelyn Abuan, kay Lorito Armas Bidahas ang Hinigaran, good morning, kay Reggie Anggada, may lang nga pag-monitor, kay Imbong Edu Campo, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na, kay Pilinura Oliveros, good morning, nagamonitor sa Barangay Robles, La Castellana. Presidente Rodrigo Duterte, silinya sa kay Carlito Galvez, kag kay Harry Roque. Si Galvez amo ni siyang vaccine czar, kag si Roque presidential spokesman. Silinya abe arangkada na kamo. Patigayon kamo
sang public information campaign. Himuan ninyo kada semana kaduha kay kadamo na sang report nga nag-abot sa opisina sang presidente. Mga survey kag iban pa nga dihamak sa mga Pinoy hasta subong daw hindi pa kumbinsido nga magpabakuna. Basi kulang lang information campaign, kulang lang paintindi sa aton mga pumuluyo. Ang iban guro kulbaan bangod man sang pilabla ka hindi amo nga nagagwa sa social media nga kadelikado kon magpatoslok ikaw o kon magpabakuna. Ti siling sang presidente, aber, arangkada kamo sa publiko. Imuan nyo ang public information campaign para maintindihan sang tao kung ano ka-importante sang magpabakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time +4:57 na. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning man. Kay Elina Inggoy Tulayba, good morning. Nagamonitor siya sa hinubaan. Areglado, mabalik ako pagkatapos ang mga ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa
nabawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsan ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Kantayin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:08 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, bag-o nga isolation kagiling facility sa Kabangkalan, ginton over sang DPWH. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May dugang isolation kag healing facility ang surad sang Kabangkalan Negros Occidental. Ina matapos nga ginaton over na ini sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH sa lokal nga pangaluhan sang syudad. Sa turnover ceremony yarang presensya ni Kabangkalan City Mayor Pedro Zaico kag ni DPWH Regional Director Leia Delfinado. Ang nga pasilidad ang mayara sa 16 ka mga kwarto nga fully air-conditioned. May kwarto man para sa mga nurse, utility, male kag female quarters nga mayara sang tag sa ka mga comfort rooms. Ginumpisahan ang pagtukod sini Nobyembre 10, 2020 kag natapos nagliga lamang Enero 23 sining 2021. Ang Kabangkalan City sadto naghilway na o nahilway na sa COVID-19 pero as of kahapon Pebrero 16 ini ang may duha naman ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Happy birthday lang kay Mrs. Lorna Bibing Horilia sang Country Homes. Kay Monlisay sang Hinigaran, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN. Warlito Nisya, good morning man. Kay Dilya Liabe. Kay Aida Alunan. Lone Man Stand sa Mandalagan.
naga-monitor man. O diri kita na, kapi-kapi kita na, Dr. Alfred's Green Coffee kita. Nagapangapi na kamo, healthy pa kamo. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan ini sa mga sayantipiko dito sa Estados Unidos. Dito na diskubrihan nga kon berde pang kape, pwerte ka powerful sa iya natural antioxidant. Doktor, Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na kay Alex Mendoza da. Good morning lang. May lang nga pag-monitor tagsagid kagkaagahon. Diri kita, balita naton sa porsa sa aton kapulisan, 5 katuig nga wanted person nga may kaso 2 counts ang rape, nadakpan siya tiyanggi, mao nagahampang kuno sang ML. Detalye, upod kay Aksyon Eric Bagbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na Fred, good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. 5 katuig ang pulopanago sining persona nga may kaso rape kamadakpan ini sa kapulisan sa Police Station number 8 sa papangunan ni Police Corporal Ramil Comita, waran kag sa pena section sa Police Station number 8. Ang suspect diri Aksyon Fred ginkilala sa kay James Siderio, 33 anyos, soltero, sang Green Plains Subdivision, Barangay Singkang Airport, Ciudad sang Bacolod. Ginakabig kang number 1 most wanted person sa Police Station number 8 ining si Hidorio nga may kaso 2 counts ng rape nga wala sang piyansa. Ang warrant of arrest ni Hidorio Aksyon Fred ginpapanaog ni RTC Branch 43 Judge Philadelphia Pagapong Agredidor nga napitsahan Marso 1, tuig 2016. Sunod sa kay Police Corporal Ramil Comita, warrant kag sa pena section sa Police Station number 8 bag-o lang makagwa sa rehab ini si Hidorio kag base sa impormasyon nga nabaton timbang sa iya bata ang iya gin-rape sang tuig 2016. Si James Hidorio Aksyon Fred nadakpan siya sa Dipuluyan nga nagahampang sang ML. Sa ilagit pala siya sa Green Plains Subdivision Barangay Singkang Airport. Gahampang sa ML sa Sangkia. Toli wala na sa daot na kaya paloko na nambal ng Iloya pag-uong sa dualin sa Rehab. Unang nambal sa Iloya pag-kapusiyan. Ang rape ni sir na kaso, bugay na rin ho? Bugay na natin 16 pa ang irawaran. Sa pagkapaloko nagambal lang sa akon so pang akon ng nila. Kulang ambal sa kung iba na tupa mo. Ang kapantay sa ulas ng bata yan. Pagdakop mo siya, sir, wala naman sa nagpamalibad? Wala naman kupod mo na sa isang mataway na sama. Bugay na din naman mo siya ginapangita. Bugay na police. Pag baton sa mga katas, napangita na sa ito, pinanako na sa top 1 ko sa akon watchlist, top 1 ko sa station level, sa wanted person. Action Fred, si Police Corporal Romel Comita, waran kag sa pena section sa Police Station number 8. Ang ining balita, ginadulong sa Kalawansang, Santon Plaza Bar Soap, puno sang whitening formula. Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Morning kay Philip Laurente, kay Concepcion Rodriguez, sang Vista Alegre, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini.
kopya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nagpolter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y SalangaNo nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Kay Elizabeth Malaka Gamala, kay Erwin Gonzales, magapangagda kape, kay Manjo Arniho, kag Bia Jonathan. Diri kita ho, ang bukol bala nga nagatubo sa lawas kung kaisa, daw hindi ka mapahamtang dahil nakulbaan ka. Kaysa Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 35-4. Una nga bula resulta, 35 kag 4. Second draw, kadua nga bula, 21-18. Ikadua nga bula resulta, 21 kag 18. Third draw, ikatatlo nga bula, 20-37. Ikatatlo nga bula resulta, 20 kag 37. Rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 642 kita. Ang jackpot 8 milyones 64,184. Kombinasyon in any order 37, 36, 5, 10, 8, 16. Resulta sang 642 37, 36, 5, 10, 8 kag 16. Saylo kita 649 jackpot 64 milyones 584,752. Kombinasyon in any order 15, 1, 9, 44, 46, 41. Resulta sang 649 15, 1, 9, 44, 46 kag 41. Saylo kita 658 kita jackpot 49 milyones 500,000. Kombinasyon in any order 4, 35, 7, 26, 23, 14. Resulta sang 658 4, 35, 7, 26, 23 kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Kay Milagros Morales, good morning man. Subong man, madira sa gali sa Maaw. Kay Idilaos, gamonitor sila. Ni Nanay Sabel, good morning. Kay Dante Makilan, good morning man. Areglado, mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian isa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsagan mo ang kahilangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa... Unda sang Pontevedra, good morning, kay Bergie Tison. Ba si Runa Rihida trabaho, gahimo siya kuno para sa Ash Wednesday. Kay Milagros Morales, good morning man. Kay Rot Binhamia sang Abada. Morning kuno kay Ma'am Jo Salanga. Sige. Kay Dante Makilan, kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man. Dira kay Cecil Franco, may lang nga pag-monitor. Diri kita, balita naton sa City Hall, di ay LG Bacolod na pahnumdom sa LGO nga dapat wala sang konflikto ang iniluso nga night bazaar sa road clearing guidelines. Balita City Hall. Gitalisin ni upod ki Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayag Action Fred, ginpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag na importante nga hindi mag-conflict sa guidelines sang DILG ang sa road clearing operations
ang ginaduso o kon proposal nga alternative livelihood program para ini sa mga displaced market vendors diri sa may Bacolod City. Kung madumduman, una ginpahay na Executive Assistant Ernesto Pineda Action Fred nga magasumeter ni sang proposal kay Mayor Bing Leonalia nga tugutan ang mga vendors nga i-display ang ila sining mga baligya sa downtown area. Umpisa alas 6 ang gabi tubtob alas 6 ang aga, kag alas 6 ang gabi tubtob alas 12 sang tungang gabi. Action Fred. Sa interview sa Action Radio kay Madayag, iya sinigin pa Action Fred nga ang ini nga proposal ang nagakinahanglan pa sang ordinance Action Fred sa sangguniang panglungsod para ini ang maplaster sang husto. Dugang pa ni Madayag, base sa initial nga proposal, mayara lang Action Fred sang oras nga tugutan nga makabaligya ang mga vendor sa downtown area kag hindi man bilog nga adlaw. Oo, basta hindi lang sila mag-conflict mo lang sa nila sa ito nga daytime abi. Kaya gawin mo na nila hindi ko lang din man ang proposal na daw basta mga 6 o'clock siguro hasta early mga sana few hours mo lang na siya, hindi mo na siya sa hotel. Labatian si DILG Bacolod Director Joy Marideth Madayag. Yari na mga kaaksyon ang 5 ka mga healthy nga ingredients nga makitaan sa isa ka capsule. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Kay Dodge Dalida, good morning. Kay Pilinora Oliveros, kag kay Ronel Cayaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Nag-Volter handa sa servisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagli
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ano nga kaintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Lidas kay Niel Brian Balues ba nagamonitor siya sa Puro 4 sa Ubay, Barangay Agisan sa Himamaylan. Kay Bernadette Lacson sa Paglaom Village, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa natungdan. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Iya sang Patria Village nagaupod sa aton kay Jenny Oy si Sir, good morning man. Diri kita, nokpo ginapausisa sa karon kun bala may organisado nga grupo nga nagapamatay sa Negros Occidental sa mga biktima nga ginangot sa illegal nga droga. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga action na friend ginapausisa karon sang Negros Occidental Police Provincial Office kon may ara sang organisadong grupo nga nagapamatay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod diri action friends kay Police Lieutenant Abigail Donasco, amo ni siyang deputy spokesperson sang NOCPO. Tingwaan karon sang kapulisan nga makilala ang inig bangod sa asod-asod na nga pag pinatyanay action Freda. Isa man sa ginatan-aw nila dire base ang mga biktima may ara sang katransaksyon nga wala naghangpanay naglabot sa punto nga inisla ang ginpamatay action Freda. Madumduman sa nagligad nga mga sinimana madamo gid sang ginpamatay dire sa probinsya sang Negros Occidental, sa Binalbagan, sa Silay, sa iban pa nga banwang pinakabago action Fred amotong si Ryan Villanueva nga ginluthang sa sulod sa isa ka kwarto sa resorts dira sa may banwa sang San Enrique. Sa diin suno sa pulis ining na biktima nakuhaan sang illegal nga droga sa iya sini nga bulsa. Angot sa action Fred, pabakuran pagid sang kapulisan ila sa nga checkpoint bangod ang mga suspitsado sakay sa motorsiklo o kon mga galante nga mga salakyan. Currently, Sir Brian, dahil sa MPO po natin, and dahil nga po, nag-increase po ang crime rate po natin is nagkakandak po ng more checkpoints po actually. So, dahil ganun nga po nangyari, mas pinahigting na po nila, gaya po sa ibang lugar po is may 3 to 4 checkpoints na po ulit. So, ito po ay isa po sa parang measures po na ginagawa po ng PNP in order po na hopefully po makauli po tayo ng mga MRS po.
Inang balita ini sa Aksyon Brian more than report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na kay Diloterio Acosta Gare baga monitor sa Lamisa Dam sa Quezon City. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga Memorial Regional Hospital din si Junjun Segovia.
32 anyos kag matapos nga ginbuno kagabi sa barangay 8 diri sa syudad sa Bacolod. Si Segovia ang nakaangkon sa pila sa iya sining liog matapos nga ginbuno sang suspek nga Sanday Richard de la Cruz kag John Mark Celestial sang barangay Tangub. Sunod diri kay Police Lieutenant Joben Mugato ang hepe sa police station number 2. Gining biktima action Fred ang ginbuno matapos naglansihanay sa illegal nga droga sa diin una diri nga naglalisay ang biktima kag ang duha ka mga suspek. Rason nga ila siing ginbuno ining si Segovia. Di kayo man nga nakapalagyo si De La Cruz samtang si Celestial naman ang nadakpan sang mga kapulisan paagi sa follow-up operation. Si Celestial ang priso karon sa custodial facility sa police station number 2. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Surungon Senior kag kay Warlito Malayang Jr. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magaduloong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo